Aktibo ang Iloilo City Environment and Natural Resources Office ukon CENRO sa pagpatigayon sang nagkalain-lain nga mga aktibidad para maamligan ang palibot, ilabi na ang katinlo sang siyudad sang Iloilo. Una nga ginhimo sang CENRO amo ang pag-obra sang information and education campaign para sa mga vendors sa nagkalain-lain nga mga establisimento sa city proper area. Ang kampanya ginatawag Basura Ko, Himuson Ko. Tinutuyo sini amo ang pagpahanumdom sa mga vendors sa ila obligasyon nga dapat matinluan ang ilang mga pwesto antes maglakat ukon magpauli. Importante ini para mangin minimal ang basura nga dapat matipon sa makatapos ang CENRO kag mangin organisado man ang kilid sang dalan. Sa idalom sang City Ordinance 2004-149, dapat nga himuon sa mga vendors ang clean as you go policy ukon ang pagtinlo sang ilang mga pwesto kada magtapos sa ila nga pagbaligya. Magapadayon ang paglibot sang CENRO personnel para sa iban pa nga bahin sang syudad nga may ara sa mga vendors para nga ikampanya ang pagpaninlo sang ilang mga pwesto. Sa pihak nga bahin, nagapadayon naman ang programa sang CENRO nga Reduce, Reuse, and Recycle. Sang damlag lang, nagpatigayon ang talatapan sang training para himuon nga DIY flower pots ang mga recycled political streamers nga ila natipon. Ang paggamit sang basura para mangin mapuslanon sa sulod sang balay ang dako nga bulig para maka-save ukon maluwas ang landfill space ukon mabuhinan ang basura nga ginadala sa Calajunan dump site sa Mandurriao. Ang mga DIY flower pots ang mahimo magamit, ilabi na sa mga naga-garden ukon mahilig sa ornamental plants. Samtang, isa naman ka madinalag-on nga coastal cleanup drive ang ginpatigayon sa siyudad sang Iloilo, kaupod ang University of San Agustin Social Advocacy and Community Engagement Office. Sangguniang Barangay sang Nabitasan, kaupod ang CENRO. Kapin 68 tanan ka sako sang basura ang natipon sa ginhimo nga coastal clean-up sa Iloilo River. Dako ang pagpasalamat sang CENRO, kaupod ang mga estudyante kag faculty sang University of San Agustin, lakip na ang iban pa nga mga institusyon kag unibersidad bangod sa ila pagbulig sa pagtinlo sang Iloilo City.